pwede mo kita masugiran kung anong purpose ang sining imo nga pagpasar sa ordinansa? Inang ordinansa, title niya, Establishing the Search for the Most Outstanding Fire Stations in the Province of Iloilo, prescribing guidelines and providing funds thereof and for other purposes. Ang purpose ng ordinansa para ma-motivate, para ma-motivate agud mangin effective, pag mangin innovative naged ang ato mga fire stations there is sa kabaruanan kag syudad sa probinsya sa Iloilo. Mangin effective, mangin innovative sila sa ilang fire prevention, fire protection, kag fire suppression. Okay. So, anong ginalantaw mo nga mangin impact sini once nga ma-implement ang ordinansa? Ma-reduce ang incidence, ultimately, agud ma-reduce ang incidence sa fire there is within the territorial jurisdiction of the province of Iloilo. Kag ang isa man sa natalakay ninyo is may mga banwa nga daw halos kung may araman sang fire station o bombero basi wise ang station nga ila or kulang sa mga pasilidad, so tuyo man sini nga mapa-enhance ang ilang equipment kang kapasidad, kapabilidad sang bombero sa kada banwa. Isa sa mga criteria, Bert, na dapat may standard fire station. So kung ang banwa wala sa standard fire station, daw mas linaton nga slim ang chance nga magadaog sila sa sining search kaniya. So ining search purpose siya pag ini para ma-motivate, ma-encourage ang local chief executive kung mga opisyalis sa banwa na tingwaan nila na makapatindog man sa standard fire station sa ila kabanwahanan. Kag dapat isa pagid ka criteria, isa sa mga criteria amo man niya dapat well conditioned kag ready to operate ang fire trucks. So kung ang fire station ay isa ka banwa, ang fire truck ya kung tamaan na gid ka masiling na kung nga old model na gid, so dapat tingwaan man sa opisyalis ng banwa, tingwaan sa fire marshal in partnership sa opisyalis ng banwa nga maka fire truck man sila sa masiling naton nga latest model nga always well conditioned kag easy to use, easy to operate. Okay. Isa man bala ni kapamaagi parang ang ining kada LGU maganyat man nga magpain sang pondo buligan ng BP sa ilang pag-away sang sunog sila banwa. Isa man na ka criterion na Bert sa sila search na dapat ang local government unit mag-alokar gid sa sapat nga pondo para maging epektibo ining fire prevention, fire protection kag fire suppression nga efforts sa aton fire station kag sa aton mga fire brigade volunteers. Okay, na-mention man nga do pioneer ang probinsya sini sang ginaprobahan nga ordinansa. Posible pioneer ini probinsya sa Iloilo, and that is the kundi umagsala mo ng unang ordinansa probinsya with respect to fire prevention, protection and suppression. So sa sining ginduso mga ordinansa, matagaan sang kumbaga do ma-compel ang mga LGUs nga maghimakas man nga magsunod sa standard kag hindi lang man para nga magnaming ilang fire station kundi mas ma-improbar pag ilang serbisyo. Una isa ta ka purpose nga dapat magpanikasugid ang opisyalis ng banwa
subong man fire personnel kapin pang fire marshal nga tingwaan gid nilang ma-meet ang mga criteria, no, hindi lang kung ma-meet nilang criteria dako chance nga magadaog sila. No, may premium ang kita nga ginbutang dira. In fact, pwede naman mapasa ka ang resolution of commendation mga personnel sa fire stations nila. Hindi lang, wala talang ginalantaw sa muna, no? Kaya para sa akong win-win solution will-win strategy, no? Kung fokusan nila na maging effective sila kag maging innovative sila sa fire prevention, protection kag suppression, pabor gid na tama sa mga pumunuyo. Man ang epekto sila, no? Ma-prevent ang sunog o ma-reduce ang incidence ng sunog diri sa probinsya sa Iloilo. Pabor sa pumunuyo, pabor sa negosyante, pabor sa mga pabor sa kabanwahanan naton diri sa probinsya, kay syudad sa probinsya sa Iloilo. Nangin parte sang sing ordinansa ang pagplastar kung diin sila makuha sang ila tubig ng inugtugong sa ilang fire truck. O isa gina-criterion man. Nga dapat may ara gid nga hydrant, Okay. nga malapit, no, ang proximity sa hydrant sa fire station, no, dako nga bagay agud maging effective ang fire fighting, ang fire suppression. Okay. So masiling nato ng ining ordinansa dako ang mabulig sini sa advocacy naton nga good governance kay kinanglan sa natin participation sang mga stakeholders kag sang LGU mismo para nga mag-improve ang serbisyo sang pag-away sa kalayo. Isa man na karason, isa man na ka-purpose actually sa ordinance, ma-promote ang collaboration, ang coordination kag ang cooperation sa mga stakeholders, no, para maging effective ang atong fire station sa sa effort sini sa kampanya sini for fire prevention, protection kag suppression, Bert. So lastly, saan ang target nga masuguran ang ining paghiwat sang search? Nabutang sa ordinansa responsibilidad sa technical working group, kaya this will be implemented by the technical working group. Ang pag-set ang pag-conduct sa schedule, pag-set sa schedule sa evaluation, no. Gina-target namon nga ang gina-target kay na-propose nga dapat ang awarding during the crime or on the fire prevention month, no, agud daw meaningful la ang pag-awards sa mga pag-recognize kapag awards sa mga best performing or most outstanding fire stations that we have here in the province of Iloilo, no. Para sa akin, it would be appropriate nga ang awarding will be during the fire prevention month. Sa March, no? March. So March, tapos nakita March. So the awarding will be next year, next March, and it will sit with the technical working group and strategic period of evaluation. Okay.